Sa Good Vibes, matapos ang kontrobersyal nga kasal sa nga taga-Amlan sa Negros Oriental kung sa diin nagasugod na ang misa samtang nagamarcha ang bride, isa ka take two ang matabo sa bulig sang mga suppliers nga gintipon sang isa ka violinist. May report si Romeo Subaldo. Masako na ang mga preparasyon para sa take two sang kasalan day Jovideo kag Janine Sagario sang Amlan Negros Oriental. Sa post ang violinist nga si John Lester Barot nga amuman ang nag-organize sang mas engrande nga kasal para sa mag-asawa, makita nga masako ng ilang mga meetings. Ang mag-asawa nga Sagario amo ang bride kag groom sa viral video nga nagasugod na ang misa samtang nagamarcha ang bride. Luyag ni John Lester nga matagaan sang moment ang bride nga makamarcha. Gani nagpanawagan siya sa tanan nga mga yara sa events industry sa Negros Oriental nga magbinuligay para matagaan ang mag-asawa sang engrande nga kasal. Sa iya live, ginistorya ni John Lester nga nagadagsa na ang nagapledge sang bulig para matigayon ang take two nga kasal. Guys, update ta sa mga sponsors para atong sa wedding. Daghan na kaayong sponsor. Actually, di na ako ma-message tanan. Kilagan king sponsor. Nanatay sound system. Nanatay designer, makeup artist, bridal car. Ako, violinist, libre ko. Violinist, makeup artist, cake, lechon, rent para sa church na muhatag. May mga nag-sponsor na halin sa coordinator, wedding ring, invitation, souvenirs, bridal car, van, host, wedding gown, makeup, sound and lights, violinist, kag subong may pagkauna para sa reception. Ang food is okay na ng hatag, pero kulang-kulang pag siya, pero as in tomorrow na natin sponsor jud nga klaro para sa food, pero actually na natin. Sorry, di na ako ma-message tanan. Kaya dagan na kayo as in. Then hopefully na ay surprise na lang. Kaya murag na ay celebrity na gusto pod mo entertain. Wala gin-announce sa publiko ang petsa kag lugar sang take two nga wedding para sa privacy sang couple. Damlag pa, nagpangayo naman sa pasaylo ang pari sa simbahan sa natabo. Isa ka maninay sa kasal ang nagpabalo sa couple sa gabi antes ng kasal nga naidog sa alas 9:30 sang aga ang kasal ibis nga alas 8 sang aga. Pero wala man sang abiso halin sa simbahan kag sala lang ang paghangop sang amo nga maninay pero nagpati man sa iya ang kalaslon. Natabuan man nga may nagahulat nga patay nga misahan alas 9:30 sang aga. Sa piyak sa natabo, luyag ni John Lester kag sang yara sa events industry sa Negros Oriental nga wala na sa mga negatibo pa nga mga komento kag matigayo na ang take two wedding sang mag-asawa.